Pila ka mga establishmento kag negosyo sa Iloilo City ang temporaryo nga pagasiraduhan kung maaprubahan na sang IATF ang pagpaidalom sang syudad sa MECQ. Hulag sang vulnerable sector pagalimitahan man. Si Zen Kilantang nakatutok. Pagadumilian sang Iloilo City Government ang pag-operate sang karaoke bars, clubs, mga cinema, internet cafe, amusement parks, outdoor sports activities, fitness studios, gyms, spas, swimming pools, outdoor tourist attractions, kag iban pa pananglitan nga maaprubahan sang Interagency Task Force ang hingyo sang syudad nga ipaidalom sa Modified Enhanced Community Quarantine ang Iloilo City tubtob sa Mayo 31. Nagalalain si Manang Emily in kaso madayon ang MECQ bangod mauntat ang iya negosyo nga computer shop. Kaya ang akon gani iya subong iya nga binta para lang ginatana iya sa ginakaon ko adlaw-adlaw. Di kon masira naman kami, wala na gid kami kalanunon eh. Nalakip man sa executive order sang alkalde nga magapatuman ang syudad sang curfew umpisa alas 10 sang gabi tubtob alas 4 sang kaagahon. Pagalimitahan ang hulag sa mga senior citizens nga nagaedad sa 65 anyos pasaka, mga kabataan nga may edad nga 18 anyos panubo, mga nagabusong, PWDs kag persons with comorbidities. Kaya wag itamot pagkaon kung di kami magbaliga sa guri. Layo man sunda sa sa sakit nga ginakuan subong. Bawal sa gihapon ang non-essential gatherings kapareho sang kasal kag bunyag, magluwas kung na-schedule na ini antes pa sang MECQ. Sino kay City Mayor Jerry Trañas, hulaton anay ang desisyon sang IATF kung ano ang mangin pinal nga quarantine classification sang syudad. Pagabawion sini ang iya EO sa tion nga hindi na maaprubahan ang MECQ. Padayon nga ginapahanumdum ang publiko nga sundon ang mga minimum health standards, ilabi na subong nga nagasaka ang kaso sang COVID-19. Napasa naman sang Regional Task Force sa NIATF kahapon ang ila joint resolution nga naga-endorso ang hinyo sang syudad. In terms ng request ng Iloilo City, and they will just depend kung ano man ang recommendation naton. And since nga concurred man ini siya sang tanan nga member agencies ang aton nga both task forces, so probably may chance man siya nga ma-approve sa may national. Hopefully we will hear feedback siguro sa bunga adlaw or by tomorrow. Sa Barangay Progreso, Lapuz, may 14 ka mga residente na sa 3 ka boarding houses ang nagpositibo sa COVID-19. Gilayo na nga gin-isolate ang mga ini sa quarantine facility. Sunod sa Barangay Kagawad, nakuha ang virus sa ulubrahan sang index case. Magkapatigahan sang disinfection sa lugar ang City Health Office. Ang nabilin din nga boarding house, ang ilang nga remain nga pamilya nga nagnegative. Nag-abot na subong adlaw sa Iloilo International Airport ang masobra 32,000 ka vials sang Sinovac vaccines nga ginalokar para sa Panay kag Guimaras. Samtang 600,000 ka vials naman ang ginpain para sa Bacolod City kag Negros Occidental. Upod Carumel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.